Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Paano ang baksin, luyahon niya ang lawas mo. Siguro kayo nabatian nila kung mabaksinate ka bala, nagluluya lawas mo, nagrulanat ka, ay tinagdugang na gito ang kagaw. Una-una, wala tayo nag-inject sang active nga kagaw. Okay? Either component lang na siyang kagaw, kagamay sina nga hindi na makakreate sang full-blown infection. Or napatay na siya nga kagaw, pareho sa mga ginagamit sa Sinovac na bla. Okay? Or for example, daw kagaw kuno, pro-engineered na siya nga protein, ang mga mRNA na bla sa Pfizer, Moderna. So, hindi na siya matabo. Kung vaccinaton ka, malala pagid ang infeksyon or makahatag sang COVID infection sa lawas, hindi na siya amo. Kaya hindi na amo mag-ubra ang vaccine. Kung for example, binavaccinate ka, tapos nag-manifest after 2 to 3 days, sang manifestation sang iya sang COVID, kagin-test ka be, nga COVID positive ka, hindi, wala ka na yan nag-COVID positive tungod sang vaccine. Ma-COVID positive ka lang na siya. Ang COVID positive ya nga result is because you have an active infection mo and you have a strong virus for the matter. So, ang dali-dali na tabo da ya. I think may nabatian ako nga 2 to 3 days after nag-manifest ang pasyente sa manifestation sang mga fever, ubo, amo na bla. So, gin-test ang COVID-19 niya nga infection, positive siya. Practically, nagsugid siya first dose sa pasyente nga to. Nagsugid siya nga nagsugid siya actually nga before siya magpa-vaccinate, wala siya nanukit, nga doon nasipon siya. Amo lang na ako siguro kay sa nabalaan ko nga data, amo na siya. Hindi na siya makahatag sa imo sang infection per se ang vaccine.